Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon, balita, banat, bulig. Mga development sa patagsang politika kag panggobyerno diri sa probinsya sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Mga update sa mga insidente, follow up sa mga major issues sa provincial capital kag City Hall. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa umaga, tulog ka ba? Tuloy-tuloy ang mga aksyon reporter sa mga ngalap ng mga balita at impormasyon. Nakapag-ipakinabang sa sambayaran. Walang pagod na naghahanap ng pinakauling balita. Pinakamainit na impormasyon para kompleto ang iyong kalaman sa bayang ginagalawan. Makinig lamang sa Aksyon! Aksyon! Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon, balita, banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan ng showbiz, lahat, hagip, lahat, nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Mayong unto Pilipinas, aksyon balita banat bulig magapalayag na sa sining adlaw sang Webes. Yari kita sa ikalima ng adlaw sa bulan sang Agosto tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan? Liwat kita nga mag-inupdunay sa sining adlaw mga kaaksyon kag sa mga kaaksyon ta nga yara lang sa inyo tag sa mga puluyan kag ti sa mga kaaksyon tayang yara man sa gwasang ila sa nga puluyan pero naka social distancing, naka face mask kag facial mayo lang ni pamayuhon ta lang importanteng sunod gid kita sa mga health protocol naton para nga bisan paano malikawan ta ining COVID-19 mga kaaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kamusta nga ito sa mga kaaksyon dari sa palibot sang syudad sang Bacolod sa pang kabaranggayan naton kag kapurukan dari sa syudad sang Bacolod. Kamusta kamo iya mga kaaksyon amon sa kanginan? Okay lang kamo sa sining mga inuras kabayontang oks lang kita. Kag sa mga kaaksyon ta sa bugos nga probinsya sang Negros Occidental sa mga banwa kag syudad mga kaaksyon kag kalakip man ang ato sining mga kaaksyon dito sa oriental side kabayontang nga nakadigamo kag halos
manugpanyagana kita mga kaaksyon pila lang ka minuto so kag last 12 na manyaga na ta karon dugay-dugay. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Kag nagapangamusta kita sa mga kaaksyon ta dira sa isla sang Panay no sa later part karon sa aton sining program. Mangin kaupod ta ang aton sining counterpart sa Aksyon no Radyo Iloilo si Aksyon Mario Hilonggo sa aton sining tie-up broadcast. Magainop na lang kita karon mga kaaksyon. Sa kinandan, ako ang inyo sining kaaksyon sa Kanginan Aksyon Rex Cantong. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Anong mga balita sa sining adlaw diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon sa Kapitolyo Provincial mangin kaupod ta sa Aksyon Marlon Hinovia. Ini may kang tanan sa satellite voter registration sang Commission on Election o kon COMELEC sa Negros Occidental nag-umpisa na subong nga adlaw. Samtang sa balita sa Bacolod City Government Center nga balita report ni Aksyon Brian Morden, temporaryo ta siya na manginkaupod sa Bacolod City Government Center mga presidente sa mga asosasyon sang tricycle sa Bacolod patawag ni Councilor Ramos angot sa mahal nga panukot sang plitihan. Kagabitaw ayon man ni Councilor Ramos nga ito ang mga kun illegal structure nga nagatungtong sa bike lane. Daw dugay naman ang problema, daw nauntat naman gani ni subong ati kabay pang mag-aksyon naman ang aton sining syudad. Samtang sa Bacolod City Police Office naman nga balita ni Aksyon Eric Magbanwa Kapulisan sang Police Station 7 may ginamonitor nga grupo nga posible may kilabtanan sa tabo nga pagpanghold up kag pagkarnap sa mga sang salakyan sa barangay Mansilingan. Kag kalakip man sa Negros Occidental Provincial Police Office, igabalita ni Aksyon Brian Morden ni Aksyon Alvin Graba, masobra sa 80 o kon 800 ka mga pulis sa Nukpo na bakunahan na kontra COVID-19. Samtang sa patrol nga balita, igabalita ni Aksyon Alvin Graba, ini may kang tanan sa 3 ka mga local chief executive sa probinsya sa Negros Occidental magabaton sang award gikan sa Bureau of Fire Protection o kon BFP angot sa ika-30 anibersaryo sang ahensya. Kalakip man ang Philippine Drug Enforcement Agency o kon PDEA nagkalipay nga sa suporta sa mga pumuluyo sa siyudad sang Sipalay. Kag kalakip man ng aton sining mga kaaksyon sa out of town sa siyudad sang Cadiz. Sulo ni Aksyon Roger Gotibo, 18 anyos nga babae arestado sang kapulisan matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga illegal o kon sa illegal nga droga. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig.
Mga detalye sini karon dugay-dugay mga kaaksyon sa aton sini nga pagpangalagad mahinang kalaban sa aton sini nga mga kaaksyon ha. Padala lang sa inyo sini nga mga mensahe sa masarangan talang basahon ta ina karon dugay-dugay samtang ang aton sini nga mga kaaksyon nga monitor i-like lang kag i-share ang aton sini nga Facebook page, no? I-like lang kag i-share ang ato sining Facebook page sa Aksyon Radyo Bacolod sa Aksyon BBB. Aksyon Balita Banat Bulig kay hatagan ta na karon dugay-dugay igtalupangod mga kaaksyon. No? Kag sa mga kaaksyon ta ngayara sa www.aksonradyobacolod.com.ph sa mga yara sa website naton mga kaaksyon welcome na diri sa inyo sining palatuntunan kag sa Bacolod or sa ato sing YouTube sa Aksyon Radyo Bacolod hatagan tamang igtalupangod karon na ang mga mensahe nga ginpadala diri sa inyo sining palatuntunan. Sige dali gid lang kay ari nang resultaho sang Small Town Lottery o kun STL sa sining adlaw sang Webes August 5, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Yari ang resulta sang first draw sa STL sa sining adlaw 23 kag 14 liwat 23 and 14. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, sa mga kaaksyon ta, dali lang ha, kay tirahon ta ni anay ho. Sa mga nag-like kang nag-share sa aton sining programa, sa kay Christine Minyes Villalobos, may lang pagpamati, kay Jeld Ngab Buen Consiho Talipan, Jose Talunan, Janes Laos, sa kay Nurelin de la Cruz, Gian Resicio, may lang pagpamati kag kalakipan kay Evangelista, no? Kay Eva Ngelesta. Marikiat may lang pagpamati. Levi Nicavera sa kay Hel Javier, Niel Brian Baloes, may lang pagpamati kay Boy Sarabia, kay Aileen Rojo, Maria Lagrimas, Okiana Tulopia, and Aresti GF, Carlo Manggubat, New Ride o New Rosip C, no? Rosip C. Ambot ko namugid man eh. Kung namugid man yung ngalan niya. Vanessa Emayo, araman siya, no? Monitor sa sining mga inoras. Thank you, gid Vanessa Emayo, no? Sa kay Gloriniel Balana Nierdes. Pasensya gid kung kuan ang ginasuli-suli nilang mga ngalan nila eh. Kay Terros Pasya Plahero, Lolita de la Cruz, Susan Malacaste. Good morning lang. Good afternoon na, no? Good no na. Kay Len Ann Dihesa Infanto, may lang pagpamate. Kay Hel Javier and sa kay Rochelle Folincio Susana, kay Joyce Kelia, Madam Virginia San Antonio Alpenda, Christian Arbulario, Christine Minyes Villalobos, kay Barrio Garay, kay Premilita Bakira, no? Geraldine Capindo, no? Kay Dennis Richard Tiboroma, kay Atia Kim Eriman, kag Niel Kalangkag, no? May lang pagpamati sa inyo dra, no? Kay Richard Tang from Sagay, no? Thank you so much, Richard Tang. And Joan Gaupo, may lang pagpamati kay Lolito de la Cruz, kay Susan Malacaste, Jolens Castuera, Joby Morin, Caraballo Bert Caraposco o Hiraposco, no? Caraballo Bert Hiraposco, Nelisa Bilbis Alpay, Ronald Lubrego, Marjorie Dandoy, no? Ang iban sinin, di ta na makita pa. Ipadala lang diri ho kag sa inyo sining
kung way pa kamo matamyaw, ipadala lang diri sa aton sining pagpangalagad. Angela Liarte gayon dato, kay Lok Nicor, may lang pagpamati, no? George Gargasiran, mayong udto lang, Levi Nicavera, happy birthday lang kay Mario Gigulo Kunoha, siling ni Levi Nicavera, no? Ana Sinoro, Alex Montesara naman, Connie Dormitorio, may lang pagpamati, Michael Singgo Lamayen, sa Barangay Alihis ni Erwin Di Catoria Gonzales, may lang pagpamati, Marikiat, good morning lang. Ayos, Livin ni Cabera dra sa Barangay Mandalagan gliyo. Kag Suset Alunan, may lang pagpamati sa Alunan ng San Family sa Talisay, no? Salamat gid Suset Alunan. Kay Hel Javier dira sa Quiapo, Manila, thank you so much Hel Javier. Kay Niel Brian Baloes, may lang pagpamati, no? Siling ni Carballo Bert Hiraposco, ang kolorom nga tricycle nga nagabiyahe diri sa mga dalanon sang syudad, sang Bacolod, dapat ipagadakpo na ina sila kay gapinagusto na lang sila nga mga palanggi na takdan, imsi palang ginatakda na sang sidecar, sang tricycle, tidiin na ang patas kami nga nagakuha permit sila ano sila kapital kolba gani man. Ayos, sige, daligid lang mga kaksyon ha. Standby yan ay kay matagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang malugay. Pamatian namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po si Robin Padilla, inaanyayahan ko po
kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kinilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, las 12:03 ang aton oras, 12:03 na mga kaaksyon. No? Sige, dali lang kay ilang badahon ta dugay-dugay ang mga balita gikan sa aton sining nga mga action reporters. Standby Action Alvin Graba. Pwede ba lang nga maghubi na may edad na? Pwede gid. Philippine Standard Time, las 12:05 na nga aton oras, kada siglang sang orasan ta ba? O sige, kaya ilang badahon tanan unahon ta na yung balita ni Action Alvin Graba sa patrol. Ini may kangtaran sa tatlo ka mga local chief executive sa probinsya sang Negros Occidental, makabaton kuno sang award ho gikan sa Bureau of Fire Protection angot sa ika-30 nga anibersaryo sang ahensya kag pidiyagi nagakalipay sa suporta sang mga pumuluyo sa syudad sang Sipalay. Sa detalye sa ning balita, we have Action Alvin Graba. Action Alvin. So, Rex, naghahanda na by Zoom conference ang tanan nga mga city kag municipal fire marshal. May kaang tanan inisa nagahilapit na nila nga awarding ceremony sa ika-30 anyos nga pagdumdum o kung sa ila sini nga anibersaryo sa Bureau of Fire Protection. Diri aksyon na diri sa pakayag ni Chief Inspector Kim Celicio sa Negros Occidental Provincial Fire Marshal nga tatlo diri ka mga local chief executive ang nalakip sa listahan nga matagaan sa award bilang tanda sang pagpasalamat sa mga bumbero sa suporta sa Nanday Himamaylan City Mayor Raymond Tungson.
sa Kawayan si Mayor John Ray Tabuhara, kagasubong man sa Banwa sa Ilog si Mayor Paul Alvarez. Analag diri aksyon na Rex ang paghatag sini nga mo nga awards, pero ang matabo diri kay komo yara pa kita sa pandemya kag di para ma-observe ang health protocol. Matabo diri action Rex maabot nga August 10. Hindi na personal nga magkadto sa Iloilo ang mga local chief executives by law. Ang mga awards ikadulong na lamang mismo ni Chief Inspector Kim Silicio. Aside diri may mga awarding pa sa mga stakeholders kagasubong man sa mga, pila ka mga personnel sang Bureau of Fire Protection. Ari ang pahayag ni Kim Silicio. Ang awarding na doon is exclusive sa regional headquarters lang level. So, ang aton nga mga awardees diri sa Negros bahin sa pagbulig nila sa Bureau of Fire Protection ang aton nga tatlo ka mayor, sang mayor sang Himamaylan, ang mayor sang Kawayan, kag mayor sang Ilog. Nag-donate sila sa lote para patindugan sa istasyon natin. Sa piyak sini nga pandemya, ano matabo? Ang matabo sina sir, online ina sir, do may sistema kami na actually ako lang na makadto sa ila. Kagihatag sa ilang award. I-video na namon, tapos i-present na to during, actually sa 10 ba man ang amon nga activity dito sa regional office. Bilang, wala na siya, video lang na siya, wala sang physical na contact ang aton mga awardees. Bilang video hon sila sa kada probinsya, tapos we will send the video sa regional headquarters, kag sa Facebook live sang BFP Region 6 ang activity naton. Ang matabo gali, ang mga award niya, idulong na lang ninyo. Yes, amo na nga matabo. Oo. So kaya hindi ka kadelikado abiso mo. Lalong man ang aton nga mga chief local executives. Pinakag vice versa man nga kabutay na naton ipakatuon pa sa tabok ang aton nga mga awardees. So hinimo ta mangita nagtang pamaagi based sa protocols naton hindi man nakabayolate. So na Rex ang kakakabahin gid lamang isang pahayag diri ni Chief Inspector Kim Silicio. Sa dugang paginaton nga balita, personal man action Rex nga gintambungan mismo sa mga katapos ang PDEA sa Negros Occidental. Ilabi na ni Negros Occidental PDEA Chief nga si Nicolas Gomez ang opening ceremony sa mga community-based drug rehabilitation program sang tanan nga mga persons who use drugs o kun in short mga drug surrenderer action Rex dito sa syudad ng Sipalay ni matapos ang pila ka mga drug personality nga nag-surrender may kaangtanan diri action Rex sa ila sining kampanya kontra illegal nga droga kag sa handom nga mangin drug-free city ang syudad sa Sipalay. Sa diin nga ginbisita man sini action Rex ang lugar sa area sa Hill Montilla ang ongoing construction sa ila sini nga balay silangan. Now ining mga drug surrendering action Rex kay Gomez ang nagpaidalong gid sa seminar, training, rehabilitation kag iban pa kag bagay nga ginapasalamatan man ni Gomez. Ginpasalamatan man sini ang mga pumuriyo sang siyudad sang Sipalay kag ang local chief executive ang LGU kag ang mga kapulisan and other stakeholders. Ari ang pahayag ni Nicolas Gomez. Opportunity sa ila kay nag-surrender man ito ng mga personalities kag nag-go sa community-based rehab program. So as soon as matapos ng ining balay silangan nila, ining facility kag maging operational, then we can recommend sa whole city, Sipalay City, ma-recommend naton sa Regional Oversight Committee na maging drug-cleared city. Ang balay silangan isa man sa mga requirements para mag-qualify yan sa LGU na maging drug-cleared city or municipality. So na Rex, ginahulat na lamang matapos ini ang ila sining balay silangan kag diri magaumpisa na ang recommendation man sa PDEA para Pero sa dugay-dugayan paniguro human niya. Kuha naman daw, kuha na sa Hill Montilla daw gina-rehab bala action Rex yung mga daan nga building. Kung mo may building na nga daan, ginrehab lang, ginpagapuhan lang. Ginpagwapo lang action Rex para sa ato sini nga mga kauturan. Kung ginrehab ang building, i-rehab man ang mga tao sa sila. Report sang patrol, ang kaaksyon nyo, aksyon. Alvin Graba, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, aksyon, Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Aksyon na Radyo Philippine Standard Time, alas 12:12 ang aton oras, 12 na mga kaaksyon. Sige, salamat gid Aksyon na Alvin Graba, reporting live dira sa patrol mga kaaksyon. No? Sa mga kaaksyon ta dira, hindi gid pagkalipatan na Santon Plaza Balsop mga kaaksyon, minanota ka sa Standard Time, alas 12:13 ng aton oras matapos ang balita ni Aksyon na ni Aksyon na Alvin Graba. Kantuan tang balita ni Aksyon na Brian Morden sa Bacolod City Government Center. Ini may kang tanan sa mga presidente sa mga asosasyon sang tricycle sa Bacolod iga patawag ni Councilor Dindo Ramos angot sa mahal nga pagpanukot. Perti daway na control, no? Bitaw ayon man ni Councilor Ramos nga itowing ang mga illegal structures nga nagatungtong sa bike lane. Yaring kaundan sa report ni Aksyon na Brian Morden. Sa detalye, Aksyon, Brian. Aksyon na talana nga sa pulon ni Councilor Dindo Ramos ang nagawiyat sa Committee on Transportation diri sa Konseyo sa Siyudad sa Bacolod. Ang mga presidente sa mga asosasyon sa tricycle diri sa Siyudad sa Bacolod, Action Rexa, agad nga istoryahon angot sa pila ka mga reklamo sang pasahero nga nagabayad sila sang tuman ka dalagko nga balayran apisar nga ang tricycle nga ila sila ginasakyan muta sang karga. Ang atong sinibot sa lingon nga sa panahon sa pandemya may mga pag-adjust diri mo nga kung ikaw ang driver sang tricycle agad matuman ang social distancing, dapat buhat o tatlo lang ang pasahero kag yung pasakaan ang bayad diri verbally sang tag 20 to 25 pesos para ti malabot lamila ang ila sining ruta nga makaulo income man sila. Pero sa sining nga panahon, Action Rex, nga sino sa mga tagreklamo, hindi man lang gani, isa lang ka ruta, kundi halos karan nga mga ruta dis na kulod. Subong na basahan ko digri sa Facebook page ta, pati mga taga-auto, kag mga hinigaran, ginareklamo na, nga amo man tong sitwasyon sa ilang, nga bisan puno ng tricycle, 95 man gyapon ang panukot, wala nagbalik abi sa pulo o kon 15. Duway na control galing local LGUs ni? Why sila nakakontrol, Action Rex kag Duga pinagusto na lang nila sang pamasahe yan nila nga ibungat nila sang asosasyon nila piyong-piho na dayon. Yes, Rex kayang Action Rex kang ila sining rason pandemya. Pero inang buta naman sila, dapat ibalik lang sa pulo tungtong 15 ting biktima diri amo ang mga pasahero, Action Rex. So sunod ni Ramos, gusto man tani ipatawag ang tanan nga mga driver gid, hindi lang kay presidente. Galing sa panahon subong at kadelikado sining pandemya, presidente na lang o pila ka mga officers sa mga association nga istoryahon kan para i-relay Manila dito sa ilang sining nga mga driver, Action Rexa. Pero subong pa lang, sunod niya, dito sa Action Radio, naghangyo na siya sa mga driver. Nga dapat, ibalik lang sa normal nga plitihan kung damo gid man ang sakay sang ila sila nga tricycle. Pero kung buot silingon, gid turon gid, hindi dapat sila magdamo sakay kay ari pa gihapon sa pandemya nga sitwasyon, Action Rex. Dapat sundon gihapon ang regulasyon sang Interagency Task Force. Ari si Ramos angot sini. Sugod niya around 25 pesos kalibisan fully social distancing ang hindi personal issue ko. Kaya mo ano lang ng grupo ng may but I will try to talk to the location official
ang bayarin ng party siya. Malapit na rin siya complaint kami sa award searching. Isiya na siya sa mga kansyon. Yung siya naman, pero kung wala man na sa complaint, nang nagkaklima na ang basiro kami na inalaki sa PT ng problema na ang pagmakalita niya ng may marinig siya ilagi na pitihan. So, ang siya concern, alam ko talino sa mga leaders sa federation para kung magmaya sa mga drivers sa zero conversions. Action Rex naman ang palayag ni Ramos angot sinig. So, wala sila contact kay palap kami sa iya. Lulog ka malang sa mga pasayro, Bacolod wide, nga nagareklamo angot sa sining nga mga pagpanukot. Yun, ulayhon ko na lang gilayon na Action Rex, kundi isa nagligan nga biyernes, may isa ka biker, o yung mga utod na mga bikers, ang nadalasa sa isa ka motorsiklo dira sa mga Granada kag Alangilan area. Ang pinakarason dagto mayara sang bike lane Action Rex pero ang iban tiway nagaagi sa bike lane. Ang rason sa iban diri ginabutangan mga chanding, iban natungtungan sa mga salakyan nga baligya, mga second hand, vulcanizing dire ang iban kag kadamo lang Daw Action Rex. nadula naman ang bisan sa National Highway dagani sa inang kuamblan ang circumferential road Action Bray. Daw nadula naman ganing ganas ang syudad niya but nano ning di ko maintindihan niya. Ang nasubo sa bike lane kay gintabunan naman na sang Oo, ang bike lane daw ginaparkingan na ano nga sitwasyon ning aton nga uyang lang ta sa kwarta sang gobyerno ni. Ang parking daw okay pa kay maidog pero gitabunan sa asfalto, goodbye gid ang bike lane. Laban gid. Subong mera man to na literatuhan sa ginakalkal ang kilid sandalan, pidala sa gid si bike lane Action Rex. Kuani mo 62 million pesos sa valor sini dala sa mga signages abi proyekto ini actually sang DPWH, no? So suno kay Ramos diri may mga bike lane paginbang iti mapuslan dis Bacolod. So aside from bike lane kundi ang mga ini mga gutter bla mga footwalk. Suno ni Ramos niya ipalabot niya sa Bacolod Traffic Authority Office sa Bitaw kag ayon diat nga ipatuman gid ang ginapalayan or gina-implementa rather nga road clearing Action Rex. Kag magluwas sining road clearing from National Office Government, ang City of Bacolod nakapasar sang ordinansa Action Rex sining road clearing na inidiri. Nasunod kay Ramos, way pa ni galing mando ni Presidente Rodrigo Duterte kag sa DILG, ang Bacolod may road clearing ordinance na diri sa aton na dapat ipatuman sang hugot naman liwat Action Rex. Siya talabot na ni sa Bitaw kag kung pwede lang itow na lang ni sila o ituwing ni sila kag pa bayron gid sang pinalidad para makainsa ang syudad kag magkaladudla ini sila Tiangge, ginahimo terminal, ginahimo nga baligyaan sang mga second hand nga mga salakyan. Ang iban diri ginahimo nga talyer Action Rex kag madamo pa nga naga-obstruct sila sa bike lane dira. Kag iba naga-obstruct gid sa ginatawag nga paglabay sa mga salakyan nagatuga sang trapiko. Yari si Ramos angot sini. Sa bike lane, kita mo competition. Kag siya bike lane, automatic na siya hindi siya dapat partihan. So, talagang siya ako ng traffic authority office. Ang pwede nakakita daw nila sa hindi on man. Wala mga illegal park vehicle, hindi siya magto. So, may balayaran sila nga fine, illegal parking nga fine. May naman siya balayaran sa towing o sa impounding. So, kung implementar lang, may dapat na ginawa natin ang galan. Maka-income ang condition doon. Kilala na income sa mo. Kaya nung mga taxes sa pag-slow down sa economic activity ang Ang palayag ni Ramos angot sini. Sunod na ipalap na lang sa Brex kung anong resulta sini sa masunod ng mga simana. Pagkaronan ko ni sa hapon kag sa gabi, kani palayag diri sa Councilor Jem Gamboa, kaya kamay pa ining 115 million pesos na budget sa Department of Budget kag Department of DBM, Budget Management. Hindi lo ni pahamot sa nagahilapit nga eleksyon sa pagpaubra sa mga merkado, kundi dapat ubrahon gid kag tapuson. Malita gikan sa syudad sa Action Bacolod. Bray, anong palayag ni sang syudad ta nga may Delta variant kita diri man?
Ay, yes, Action Rex, nagtingwa kita nga magtawag kay EOC dira, City Administrator Imang, hindi pa Kay na Dr. available. Chris Rongon kung positive ini. Si Dr. Chris Rongon, hindi pa man di malabot, Action Rex. Si Dr. Miraflor, sang City Health Office, kinabot naman, pero busy mga numero. Pakaronan ta Action Rex, ha. Pero ining Delta, naging mono naton, sigurado na siya Action Rex maybe, kaya nakuha nato ni sa interview, tamang kina sa aga, sa spokesperson mismo sang DOH Region 6 Action Rex. Oo, ginpalayag sa aton kaya na sang So aga. kay Pero, Dr. Daphne Churima. yes, sa interview ta kaya na sa hotline. Pero ito i-confirm naman sa Bacolod, kaganang mga measures na himuon nila sinekiti ang Delta. Amo ni binambal subong mas delikado ikumpara pa rin sa mga alpha, beta, kag mga PH3 o P3, kaya mga variant subong sa COVID-19 Action Rex. Inang balita gikan sa Bacolod City Hall. Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod. Action. Basan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinakson Brian Morden. Balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time. Las 12:23 ang aton oras. Sige iban sining nga mga balita karon sa iban nga public affairs program sa Aksyon na Radyo Bacolod. Sige, daligid lang mga kaaksyon kay madro kitanay sa aton sining nga SAP anniversary or SAP anniversary sa Aksyon Radyo Bacolod or sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. SAP anniversary sa ARB. Ato mo lang 500 pesos po na kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Action Radio. Ari na gina pagita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginapot ko o pagini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na durog gamwa. Sa anniversary sa ARB. Magpamati ng base ikaw na ang masunod na tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Aksyon Radyo Bacolod sa anniversary sa ARB. Ayos sa ari nang ato sining winners ang SAP anniversary sang Aksyon na Radyo Bacolod mga kaaksyon. Wow, dalaga. 70 years old, taga La Castillana. Ari na siya. Hello, good afternoon. Mayong udto. Yes. Kantong. Ba, si Madam, ano nga ngalan mo? Ano na? Buinas ko sa imo. Ba, buinas ka sa akon mga kamay ha. Ano ngalan mo, Madam? Elena Villases. Elena Villases, 70 years old. Yes. 70 years old ka na? Oo. Ba, taga din ka gani? Taga Castellana, Kasilingan Village, Barangay Robles. Taga Barangay Robles, La Castillana. Congrats kita ha. Tao ni nasakupan ni Kap Chad Feria kag kagawad Joe Fred sa Pantana. Taga Barangay Robles, La Castillana. Madam Elena Villases, may 500 pesos ka di sa ipadala namon da sa imo sa Banwa sa La Castillana. Okay lang na sa imo? Okay lang. Thank you, Gid. May namin nagbakal ako bay kami. Wow, tiyan mo gid nang dapat gid. Daw pamati ka permis sa Action Radio? Oo. Sinong mga nakilala mo dire nga napamatian mo? Adamo lang. Kay Kobe? Si Rex Cantong, Brian Morden, Wilman Tokima Sugaton, Andy Pintor, Fred Calanga, Dorel Cabato. Kadamo ba? Ang reporter Eden Aboso, Marlon Hinobia, Jan Diaz, Eric Magbanwa, El Salazar, at Tayopon, Alden Graba. Kadamo ba? Sige. Hindi na ko magpadugay pa, Ma'am Elena Villases. 500 pesos ang batonon mo sini. Ipadala namon dira pagi sa Palawan siguro para hindi ka na mabudlayan pa. Anong mahambal mo, Madam Elena? Salamat, Gid, sa aksyon. Ayos. Thank you, Gid. Mati-mati lang ta, ha?
Kung may kunara lang sa inyo puluyan, magpamati lang dari sa Aksyon Radio Bacolod. Salamat gid Madam Elina. Thank you, Gid. Thank you. Okay, God bless Action. Sab sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign out kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. Sab sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Si Madam, ano to ganito? Nalipat ko ang huwag ko di kopya. Madam Elina, anong apelido ito? Gani? Taga Robles ni sa La Casiliana, Villasis, no? Elina Villasis, taga Barangay Robles, La Castiliana, no? Congratulations kita sa winner ta sa 500 pesos. Bao sa kay Kapitan Chad Feria gini kay Kagawad Jofred sa Pantaho nga area dira sa Banwasang La Castiliana sa dinto Kasilingan Village bla mo sa Barangay Robles, La Castiliana, mga ka-aksyon. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kantuan tanang balita ni Aksyon na Marlon Hinovia sa Kapitolyo Provincial ni may kangtanan sa satellite voters registration sa Commission on Election sa Negros Occidental. Nagumpisa na subong adlaw. Yaring kauntan sa report ni Aksyon na Marlon Hinovia. Aksyon Mar? Aksyon Rex sa mga adlaw Agosto 5, nagkalain-laing nga mga venue kon areas ang gintalana sa Commission on Election kon Comelec Negros Occidental muning patigayunan sang satellite voter registration. August 5 na hasta ini sa Agosto 30 hiwato ini sa isip-isip diri sa ila sa nga schedule sa 8 ka mga local government units. Sa mga adlaw Agosto 5 sa tamlang covered court dara sa may sudad sa Escalante. Escalante gihapon August 5 Libertad covered court. Sa buong adlaw August 5 Kabangkalan sa Urong covered court, no? Urong covered court. Kag August 17 Kabangkalan sa gihapon Kamansi Barangay Hall. August 20, Tabogon Barangay Hall. August 27, Bantayan Barangay Hall. August 30, Tapi Barangay Hall. Medyo nabot mo nga mga area dara sa Cabancalan City, kamanting Cabancalan isa man sa vote rich city diri sa Negros Occidental, tamo sa mga botante na. Dason sa may panuwasang San Enrique. Pagka mga pizza din nakaschedule sa ila. Mag-aumpisa buwas nga adlaw, Agosto 6 sa Tibsok Barangay Hall, Agosto 13 Sibukaw Barangay Hall, August 20 Nayon Barangay Hall, August 27 Batuan Barangay Hall. Ang Batuan ni sa La Carlota ni? San Enrique ni sa San Enrique. schedule, August 27 Batuan Barangay Hall. Manikapat nga schedule nila. Sa sunod sang Cadiz, bali sa Lanica Pizza, August 7, sa Andres Bonifacio Covered Court. Panawa sa Murcia, August 7 man, Lobisaina Covered Court. Cantoni, August 7 man isa, sa Payawan Covered Court. Sa Banwa sa Manapla, August 14, himuon sa San Pablo Covered Court. Mag-aumpisa ang pagbaton sang photo registration alas 8 ang takna sang aga top alas 5. 8 a.m. to 5 p.m. Magluwas lamang sunrek sa isa ka schedule kamuning sa Escalante City sa bungkiting adlaw ang August 5 dara sa may tamlang covered court. Nag-umpisa kay na alas 8 sang aga pero hasta niya alas 4 sa hapon. Medyo tulo temprano.
ang pagtakop sa sining voter registration dira sa may Tamlang Covered Court. Ang the rest nga schedule, panglawag naton, same nga time, alas 8 sa aga, tub-tub, alas 5 sang hapon. Sudugang ini siyang pagpadasig sa pagbaton sa mga luyag magparehistro agad to makaboto sa 2022 nga eleksyon. Mati ang Comelec una na yang nagparmahanay sa kasugtanan sa isa kadako kag kilalaman nga mall dali sa Pilipinas agud sa papatigayon sang satellite registration. May mga both sa pila ka mga branches ang sining mall nga ni nagalain-lain nga pungsod agud sa papatigayon sang voters registration. Ti ang registration para sa 2022 nga eleksyon paturuman ginupisahan na ni sang September 1, 2020 pag magalawig ini September 30 subong nga 2021 depende ini kung desisyonan sang Comelec nga i-extend ini sa iban nga mga lugar nga napaidalo mo subong sa enhanced community quarantine modified enhanced community quarantine. Pero pag October may filing na? Hindi, amo ni sa ganyan Sorex ka September 30 ang deadline. Galing kayo Unless maya. kung patraso naman na nila ang filing Okay na mo ang Sorex ang kapanawagan galing ang grupo nga kung may mo kalawig na mga isa na katuig actually ginhatag sang komisyon ng eleksyon nga magparehistro ti wala man gyapon ti anay nagabot sa punto na maparehistro naman. Ting Comelec Action Rex ang Comelec Central Office nagsiling way pananamon kini diskusyonan ng extension na diri kami na nag-concentrate ho pagpadasig nga matapos sining voter registration. Singit ko lang ang balita black kay damo ka pamangkot kung ano ng latest sa plano nga pagsaylo sang Capitol nga building dito sa may property sang probinsya sa barangay Matabang, Sunal, Santa Lisay, kaya doon nag-sentro nagtutok ang balita por reaksyon sa COVID-19. Hambal ni Attorney Refrando Diaz Lasagad, ang provincial administrator, ang kontraktor nga Dynamics naghangyo sang dugang 30 days, no? Mga isak bulan nga time para nga maka-plastara sila sang maayo action rex ang ila sa nga plano, build and design and build, no? Kay kundi original nila sa nga plano ara dira sa gintindugan sa nga Provincial Administration Center nga building. Dilain niya ang siguro lain ang formada sa duta dahil ko para sa duta dito napagaseruhan sa Talisay City. So lain naman nila. Na-close na ng deal dito sa Talisay? Oo, 25 hektarya nga property na ginbakal na sa probinsya. So, sila padlapad na. Di nakasugod na construction? Ay pa sang pagsugod sang construction, kung plan development pa lang sa luta. Kinaplastar pa sang kontraktor ang sunurek sang maayo ang plano blas ang istruktura sang building. Ay ban, lain ang kwan mo, lain ang saluhan naman nga lugar. Hindi pareho diri Nga medyo gamay-gamay diri sa Bacolod City. Dito yung lapad-lapad to 25 hectares ka property to Action Rex. Na naghangyo sa 30 days nga extension ang kontraktor para nga magka-plastar sila sa maayos ang ila sa nga plano. Attorney Diaz. Sige man yapon ang aton nga negotiation. Actually, nakasulat na si Gold formally sa contractor last time. I think we updated you. Pero nag-reply sila that they would like to ask for 30 days yung tayo extension. Because muna na-intindihan nila transferring it to a new site is really a big deal, no? It's a legacy project. And when they come back to us for their reply, they want also to be equal sa aton standards pala gusto nga ma-achieve. When we transfer the project from diri nga Lote pakanto sa Talisay. Alam sa palayag ni Attorney Diaz, iba ka balita gikan diri sa Capitol pagkaroon ta sa Action Reports Afternoon Edition. Action na Marlon Hermoya, una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you. Salamat Ginaksyon Marlon Hinoviya, balita gikan sa Kapitolyo Provincial. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Balik kita diri sa atong sining pangalagad. Paano ning do hindi ta mag-insaktuhan na ini ang syudad gahambal nga wala sang Delta variant, no? Pero ang DOH Regional Office 6 kaina sa interview sang aga ni Aksyon na Brian Morden, ang Bacolod City may ara sang isa ka kaso sang Delta variant. Ay na, no din gining matutuod di man ang DOH kurang syudad sang Bacolod ni. Ini ang ginpahayag ni Dr. Daphne Churima, spokesperson sang Department of Health Regional Office 6, nga may isa kuno ka kaso sang Delta variant nga nakitaan na check diri sa syudad sang Bacolod. Ano ginagkamaturan sini kayang ang aton sini in charge sang Bacolod ang nagasiling nga wala diriya samon although nga mayara lain nga variant ya kag gin report na ni mas damlag pa mo ti sunod diri kay Churima isa sa apat ka mga kaso nga nabalaan sa Western Visayas, ang tatlo gikan sa Iloilo province kag Antique. Samtang may kaso man nga 15 kaso nga alpha variant sang COVID-19 ang na-record subong sa rehiyon, no? Ay 7 sa Antique, 4 sa syudad sang Iloilo, 2 sa probinsya sang Iloilo, 1 sa Capiz kag 1 sa Negros Occidental, no? Amo nang ay perti, no? Hindi ta maintindihan ni kung Delta, ano sila man magplariente ni sila sang PM3. Hindi ta maintindihan, no? Basta hambal sang DOH may Delta variant kita diri sa Bacolod, mga kaaksyon. Ato na hibaloon karon lang sa pinaka mga public affairs program diri sa Aksyon Radyo Bacolod. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Daligid lang mga kaaksyon sa sining mga inoras samtang nagpahunay-hunay kamo kag katapos na sang panyaga ninyo dira may tisi anay, no? Kulang balang inyo sining mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga iratubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod,
wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutub-tub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita. Philippine Standard Time, last 12:44 ang aton oras diri sa aton sining pangalagad mga kaaksyon. Ara sa linyata, siya linya naton, way pa. Daligi lang, no? Kay si Dr. Edwin Miraflor, ang OIC sang CHO, mangin kaupod ta sa sining pagpangalagad ta sa sining udto to confirm sining Delta variant kuno. Lain man niyang classification sang Delta, sang P3 or nano pada Theta or nano pada nga mga variant, mga kaaksyon, no? Daligi lang kay gina-check naton mga kaaksyon. Hindi siya magpa-interview. Daligid lang no sa aksyon. Si Imang lang gina-refer ya. Tiway pa to. Gamiting pa to si Imang kuno ya. Si Imang gina-refer ya. O sige ya. Kay daw hindi tama check ini mga kakson kung bala ano ini irreplatabling tingog bini Doc sino to? Dr. sang DOH blato si Dr. Daphne Chorema, no? Ang portion sini replay naton mga kakson aradakson Oliver. Dali lang, no? Kay gina-check naton, no? Sa mga kakson ta kay ang source ni DOH Regional Office 6 man mo kay nasa hotline ini nabatian ti karon ang Bacolod nagkaran-karan kay may Delta variant kuno ta dire ti sining sang Bacolod wala ta diya nano man nga sitwasyon nga daw kuan sila kinagual sila sang sitwasyon kapos gilang na i-classify kung nano siya kung nanaw siyang variant ra, kahapos lang sina. Daw hindi ta maintindihan nga sitwasyon ng ting Bacolod ya, wala kuno Wala kuno ya sang Delta variant. Ara na si Dr. Daphne Chorema, ang spokesperson sang Department of Health to Regional Office 6. So far, no, ang same man siya po ng aton nga number, una natin sa press release, no? So, as mentioned previously, ang aton genome center, isa lang for the whole country. That's why medyo
ang medyo hinay ang pag-process nila and reporting man diri sa ato, no. So as of now ang aton nga alpha variant 15 ka bilog diri sa region 6, 23 ka beta variants, kag 4 ka delta nga variants, kag 4 man ka theta or ang P3, no. Okay. Aha. So, kumusta ni sila, Doc? Ay ni mga taong may amo sining variant, ano ang sitwasyon nila sining mga tiniwan, after all? So, ang aton ni nga, so 15 ni, ang aton nga alpha variants, 7 sa Antique, ang 4 sa Iloilo City, 2 sa Iloilo Province, isa sa Cabatuan, sa Capiz, isa sa May Negros Occidental, sa beta variants, 16 sa Iloilo Province, 2 sa Iloilo City, 2 sa Capiz, isa sa Aklan, isa sa Negros, kag isa sa Antique, mano. And so delta naton 1 each from Bacolod, Iloilo City, ang Antique. So, ang lang gid, no, and another sa Iloilo Province. So, ang iban diri naka-recover naman. However, there are those na expired na. So, wala diri sa akon ang specific number gid, so ang pila nga na expired, no. However, ang i-emphasize ko lang gid siguro nga despite ni nga may mga variants diri sa aton, ang aton nga intervention or ang aton nga actions same lang gid sa mga previous naton nga ginaubra na nga daan, no. That is the maintenance, the observance of the minimum health standards, no, nga avoid ang mga mass or crowd gathering, una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Ayos, si porsyon ng tugin pabati ko sa inyo si Dr. Daphne Chorema, spokesperson isa sa Department of Health Regional Office 6, no? Ang Delta variant actually ang iban alpha beta to dugay naman na diri sa aton, kag sa bugos nga riyon size mayara na sina ang Delta variant amuning ginatutukan gid sang gobyerno ta. Silingya, may isa sa Bacolod, isa sa Antique, Iloilo, 4 ka mga kaso. Sang Delta variant, ang Bacolod, di na mensionar, alang-alang tanilo bago ning palayag sang Department of Health nga si Dr. Daphne Chorema ni. Kaya kung wala Delta, hindi man na sila guro mag-report, kag base sa ila sining record nga may Delta variant kidyang Bacolod. Mensionar gitong Bacolod, do. O sige, kay ginatinguan ta lang ti may gin-refer man sa aton si City ad ang gina-refer sa aton sang mismo ni Dr. sa City Health bla gintawgan sa namo ni Akson Nelmar Madira. At isling niya si City Administrator Ang lang makasabat sina, no? Kasadya nga sitwasyon ini. Tiano gid ang kamaturan ni Choi. May Delta variant pala kita o kung wala. Basta nati paslong lang to si Dr. Daphne to sa paghambal man or matutuod gito nga report. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Sige, daligid lang mga kakson kay matag tanay pinaka mga commercial sa balikan ko lang kamo dugay-dugay sa aton sini nga pangalagad mga kakson. Daligid lang, standby. Magabalik ang aksyon balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Bioflu Bangon Story ni Luis Manzano. Noon, Ayos, sige hatag tanay pila ka mga talamyawo, no, kay Ma'am Magsuhilia. Salamat gid Ma'am Magsuhilia kag sa mga kaaksyon ta dira sa Medefex, no, nga nagapamati sa sining oras. Kay Jumper Lo Palanog, may lang nga pagpamati kay kagawad na Lites Carsa sang Barangay La Granja La Carlota, no.
Kay Payong-ayong rinan, salamat gid Ronald Becerra sa Romblon, San Agustin Romblon, no? Mr. Milili Oligo, kag Kagawad Timay, kag Munit Lobaton sa Mambulak Silay, no? Thank you gid sir. Toto Kubay, salamat gid Toto Kubay. Sa kay Melrose Tabo-Tabo, thank you gid Melrose Tabo-Tabo. Sa kay Juan Miguel Digomon, no? Liog lang Torex sa Tamyaw sa kay Tanilda, kag kay Tatabing sa Barangay 30 kay Gapamati gid na sila adlaw-adlaw. Salamat gid Juan Miguel Digomon, no? Edmond Ginabo or Ginabo, no? Sa kay Edmond Ginabo, thank you so much sir. Idilaos kag Nanay Isabel sa Victorias. Salamat gid. Ariel Kabatak, Christine Losinio Gidlayan, salamat gid Christine Losinio Gidlayan, no? Edmond Ginyabo from Laguna ni Sagaliho. Melvin Solidarios Apdo, salamat gid Melvin, no? And Gingging Sopena, may lang nga pagpamati, congrats Ma'am Elena Villases. Okay, kilala ya. Ang tagdaog tato kay na sa aton nga SAP anniversary, no? Kay Gingging Sopena. And sa mga kaakson ta kay Gerald Gadudo, no? Thank you gid. Gerald Maranon, Gerald Maranon ni kun Maranon. Action Rex dira bala sa dalan Gonzaga Street, Portigida ka ang mga salakyan ga parking left and right, kiss may double park pa. Ay, grabe, no? Ang traffic enforcers, abot ng gala, no, da? Sige, Gerald Maranon, no? Pelton Lipora sa Pasay City. Thank you so much, gid. Mire Ann Mabiera Octavio, salamat, gid, no? Monitor lang kami digali, sa Balay, sa Manapla. Okay. Si Mary Ann Mabiera Octavio. Salamat, gid, pag monitor dira sa Manapla, no? Hiner Olayra tani address kon sino kag anong asosasyon ang gasulubra ang panukot sa plitihan kay para mahatagan tsansa nga makasabat kon bala matuod ang aligasyon sa ila. Sa tricycle to kay na. George Gargaseran, sos ang bike lane sa Alihis ginaparkingan ng gani, ambot din ng aton in charge da. Nagkaladula sila siguro, sir. Road clearing kag towing ordinance. Siling ni Sir Bert Kiraposco Carvalho. No? Ayos. Gasolina, subong 56 per liter. Kung pasayro ka, duha, ano man may ganansiyahon kaihan. Kung tagpulo lang ang imo sukot, ang kadtuan mo 6 kilometers. Ayo. Tiway ta na may mo. Kay dakpon man tagyapon kung magsobra pa sa irota, di ba? Kung magsobra pa sa irota, kung mungari kita sa pandemya, dakop man tagyapon, way kita mimo. Amo pinakamasakit gid sa tanan, no? Unlike before, ngati ka karga ka 4-5-6 ka mga pasayro, okay pa na. Pero subong nga may pandemya ta, kinanglan ang limitasyon tumanon ta, no? Ayos, Ronay Mananghaya sa Hufov, Saudi Arabia, ga monitor man, no? And sa kay Ophelia Galero Arce, salamat gid Ophelia Galero Arce, no? Rochelle Folancio Susana, salamat gid. Josette Magwadilo Reyes, thank you gid, no? Ayos, Milchorita Ferrer, salamat gid. And dali gid lang ha, sa kay Sam Megs Yan Landreya. Okay, Sam Megs Landreya, no? Kay paring Virgilio. Ayos. Sige. Kay paring Virgilio Maro. Sige Pare Koy, kamusta ka dra, no? Paring Virgilio Maro, no?
Buyong gid ni so. Kay Lisa Monte Castro Narciso, salamat gid ah. Sige, daligid lang mga kakson. Standby yan ay matagtapila ka mga commercials. Balikan ko lang kamo sa diligid lamang madugay. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Padayon Action Radio, Bacolod Saludos. Ginpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year Art Tayupoy, Reporter of the Year Brian Morden, News Presenter of the Year Boy Duran, Special Awards for Administrative Nani Kirao, Best Radio Drama ang Timbangan sang Katarungan, Best News Program for AM Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong kag Best Entertainment Program for AM This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga kaaksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo.
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo,
na narisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon inyong pamatian. Karon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KBP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita. Banat, bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Pabalik na diri sa aton sining pangalagad Aksyon no Radyo Philippine Standard Time launa 8 ng aton oras way tanay taya broadcast upod ang Aksyon Radyo Iloilo kay si Aksyon Mario Ilonggo way pato siya si Brian sa gihapon, Brian Valles sa gihapon ang course dito, no? Sige. Ang ining kasublas ang diri sa Bacolod nga gin-report kaina sa interview with Dr. Daphne Chorema nga may Delta variant kita kuno diri sa Bacolod tigin live interview kaina ha sa Aksyon Hotline yadtong ginpabati ta kaina with Aksyon na Brian Morden kagin confirm sini but ini nga udto nagtawag siya wala kuno Delta variant ang Bacolod mga kaksyon ay grabe dapat sa mga Department of Health personnel dapat siguraduhon taman mag-release kita kay kabudlay sining sitwasyon. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Eden Aboso mga kaaksyon. Ato ni baloon anay Aksyon Eden. Go ahead Aksyon Eden. Action Rex din klaro ni DOH 6 spokesperson Dr. Daphne Chorema nga wala galiiya sang Delta variant sa syudad sang Bacolod. Ginbawi ito Action Rex. Ano na ko na error Action Eden? Action Rex? Kung ginbawi iya nga wala Delta variant diri sa Bacolod, dapat bawion man ang pwesto sa iya, pahalinon na da siya, kay hindi siya kabalo, dapat ginasala na ang tanan nga statement nga ibungat ya. Gana Action Rex, hindi lahog-lahog. That's why kaina nga after on-air nga interview, istorya ko pag sa Action Rex, kung bala may ara sang ni Delta variant ang syudad ng Bacolod, tihuuman ko no, sa una nga palayag, mabatian man sa gin-attach naton nga video nga may ara gidya sang ginisip niya ang Bacolod may nga may ara Delta gidya variant. Ano ato Bacolod ano pa ganitong mga lugar to? Ang balya Bacolod, Iloilo City, Province, Cad, Antique, Action Rex. Dali, kay ang Region 6 ang may 4 ka kaso sang Delta variant kung diin duha sa probinsya sang Iloilo, isa sa Iloilo City, kag isa man Action Rex sa Antique. Kaya balya, hindi ito ako nung Bacolod. Atong una, di ba? Hindi ito ako Bacolod, sitio Bacolod kung Action Rex. Galing kiti hindi ko man sa ulo ang mga sitio tuya sa Kwan. Sitio Bacolod, ambot ko may Sitio Bacolod sa ano tong lugar to? Barotac kung Action Rex. Barotac ano? Barotac, Iloilo, Sitio Bacolod, Barotac, Nuevo, Iloilo. Amo na Sitio Bacolod City. Ambot ko may Sitio Bacolod Bacolod na mag-pronounce to sa ila mo. Ambot ko may Sitio Bacolod.
amo na kuno yung namin ni Action Rex, ini Bacolod City, pero ti kadua, tagit siya ginpamangko, tamban niya Bacolod City, ti sorry lang kuno Action Rex nang erato, nga kuno nga bisa sinala na ang iban nga mga kuan, mga ka-action naton, nga nakabasa man sa aton nga balita kay na Action Rex. Ari, ang tingog ni Dr. Daphne Chorima. So, ang aton nga, ang erato, may error lang gid siya naton nga gusto i-clarify. Ang na-mention natin gina nga may Delta variant sa Bacolod City. However, ang ang wala ni siya zero, nga Delta variant sa Negros and Bacolod City. So, ang Delta variant ara sa duwa ka bilog sa sa Iloilo province, and isa sa Iloilo City, isa sa Antique. Tiya mo to, Action Rex, wala sa Delta variant diri sa syudad ng Bacolod, kag wala na kita nagapakamuyo na maglambot na diri sa aton, Action Rex. Dapat tikon magamos na paghalong gid ang aton sini nga DOH kay alang-alang man na ma-report kita sang hindi halin sa ila nga information kundi magikan gina sa DOH siyang gintulinan nga tagpamaba sang DOH siya man ang maplastar sa insaktong nga balita da kay salasalaman kita diri katapusan niya hindi Delta diri sa aton ay kabudlay nga sitwasyon aksyon no? Gana Action Rex, importante wala sang Delta variant diri man sa syudad sang Bacolod, kay reminders lang sa aton sa action. Tinala ko nga si Dr. Miraflor to, linya daw. Way ko nakabaton sa information, hindi lang ko maghambal da si Tiad M. Ang na lang. Ay kabudlay. Namangkot na sila ka Action Rex kung di nahalin, kaya wala nakalambot sa ila nga hindi man pwede na kung may amo na nga balita o kung amo na nga mga discoveries dito sa Region 6, mauna pa yan sa media sa mga officials kag health experts diri sa syudad sang Bacolod. Gani man at least ginklaro yaman subong nga udto nga nagpangayo sa pasensya kay ang report niya kay na Bacolod, Antique kag iban pang areas dito sa Iloilo ang may Delta variant pero ginklaro ya ini sini nga udto nga wala sang Delta variant ang Bacolod or Negros Occidental. Aksyon din? Yes, Action Rex. Pasalamat kita. Sige na lang, di sa nagsala. Importante nga wala. Importante nga wala. Pero nagsala gid siya, no? Patawaron ta. Ayo, kurintihanay ba? Sige ayos. Balita alin sa News Center, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon na radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. I-recommend na guro sa DOH Region 6 nga ilisan da kaghatagan sa insaktong panimuot ng ibutang tadang spokesman, no? Kaya tiya mo lang ng source naton mo, ang DOH spokesperson ta kung anong itunghol sa iya, dapat i-clarify gid na tanan-tanan, especially sa sining bakterya, nga hindi mo maintindihan ng virus kadaan magsali pa kita ka report kay hindi magklamo kabudlay gigatama, no? Dapat DOH tarong-tarongon taman niyo maggatag information sa mga kauturan ta do sa ano blang Bacolod ya tingala ko nga may Delta wala man Delta nga may Delta na ni subong yaw ay terrible. Sige kadtuan tang balita ni Akson Alvin Graba bata ining balita builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang life extension na vitamin D3
Kadtuantang balita ni Aksyon Alvin Graba sa Nokpo, mapanukpo tanay masubraw 800 ka mga puliso sa Nokpo na bakunahan na kontra COVID-19. Yaring kaundan sa report ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Rex, nagdangat na sa 36 to 40% ka mga PNP personnel sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental ang nabakunahan na kontra COVID-19. Gamit diri aksyon na Rex ang J&J, ang iban AstraZeneca, may Sinovac kagaiban pa. Amuni ang ginpahayag ni Police Lieutenant Abigail Donasco. Now, kung lang taon action Rex ang puwersa sa mga kapulisan sa idalom sa Negros Occidental Provincial Police Office, yara sa 2,200 plus action Rex amuning total nga strong force sang mga kapulisan na lakip na diri ang mga NUP, pero 830 pagid lamang ka mga pulis ang nabakunahan action Rex, and that includes from north to south, and that includes man sa Central Negros Action Rex. Now, sunod diri kay Donasco, ining bakuna ang ginu-sponsoran mismo sang lokal nga pamunuan sa tagsa ka mga syudad kag banwa diri sa probinsya, pero may-ari diri nakakuha sang full dose na, nakatapos na, nabakunahan na abi. Ang iban may first dose, ang iban tapos naman sa second dose. Pero sa bugos nga probinsya may-ari pagidya 3 ka municipal police station ang wala pa nabakunahan ang ilang mga pulis. Ina ang Pulupandan PNP sa may Pontevedra Municipal Police Station, kagasubong man sa La Castellana Municipal Police Station. Ari ang pahayag ni Police Lieutenant Don Nasco. 36 to 40% kasi po ang ating total strength po dito is 2,246. 830 na po na napakunahan. So, andun na sir, almost half na po tayo sa number ng personnel. Including na po sir ang ating NUP dito. We're very lucky because as of August 1 sir, ang pinaka-recent natin is nasa may total na po tayo sa 830 na po ng personnel sa bilog na Negros Occidental, PNP personnel ang napakunahan na po. Anong vaccine gingamit sa ato ng mga personnel, ma'am? Ginamit po sir, is depending on the available vaccine na nasa LGU nila. Pero kalabanan sir, meron tayong Johnson & Johnson and AstraZeneca and Pfizer. Yeah. And meron din pong mangilan-ilan sa mga very first few batches po ng nabakunahan ay Sinovac. Ini ma'am, sponsored sang tagsa ka mga local government unit? Yes, they wait for the available na mga vaccines na aran na sila nga municipality or city. Then once may aran na available sir, they grab the opportunity sir para mabakunahan. So for sa karon, do we have a banwa o konsyudad nga wala na bakunahan, ma'am? Yes sir, may mangilan-ilan pa po tayo ang sa atin pong MPS, wala pa pong La Castellana, Pontevedra, kag Pulupandan. But the rest sir, may ara na sir, amat-amat na nagataas sir ang mga personnel sa Negros Occidental na nababakunahan. So Rex, kabahin dyan lamang inisang pahayag ni Police Lieutenant Abigail Don Nasco. Ang kaaksyon nyo, nagikan sa Negros Occidental Provincial Police Office. Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Alvin Graba. Kadtuanta si aksyon na Eric Magbandwa sa BCPO Kapulisan sa Police Station 7. May ginamonitor nga grupo nga posible kuno may kilabtanan sa natabo nga pagpanghulda po kag pagkarnap sa mga salakyan sa barangay Mansiringan. Yaring kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa sa BCPO. Aksyon Eric. Oh yes, Aksyon. Oh yes.
Ay, gasalang taga DOH. Ano? Sige lang Galing kiti, unay gid na sa tao kung kaisa nga magsala kabla. Tao mo na sila Xerox. Tao mo na sila. Hindi mo na sila unggoy. Actually, hindi mo na nila gitungod kiti asado na kasi sistibo ka balita mo. Medyo may gamay lang discrepancy sa natawag na statement for Xerox. Nagaantos sila ligwa nga makapangayo pasensya. Tao mo lang ta nga makapasensya sa parehas nga tao, no? Correct. Nakapasensya ka rin Ginoo, how much mo nga kita lang nga tawag sa Amen. no? Ayun, di purma. Hallelujah. Hindi ta mag-usga sa parehas Xerox. Amen. Hallelujah. Sige kaya oras ko rin ginainat ko lang. Ano ka ba nilo-ilo? Lagagit ka parumduman na. Iway ilo-ilo, pero tingaton, di nga orasan, lugasang, iet lang sa, ay kadasig lang yan, no? Amo gina ko number 1 Patrasan ni mo. Biakson Hensby. Amo gina ko number 1, dasing oras. Kung hindi number 1, hindi nang dasing oras. Hinay ng oras na dagang kayo. Ayun, di purma. Hindi natuon sa number 1 mo. Ayo. Kung hindi nagdasig ang rilota, no? So, nasigon tang atong balita para magapuli ka na sa balay mo, no? Ayo. Kaya Xerox, kaya may kina-monitor sa mga grupo si Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sang station number 7 nga posible basi may kay labtanan sining natabo nga hold up at the same time carnapping incident sa atong Martes kagahon dira sa isa ka restaurant may Region Pearl Home Subdivision Barangay Alihis Action Rex. Kung ibo diri madamdaman ang mga biktima diri Musantay Patrick Ledesma kag Pearl Joy Dikinya nga nakuha ang mga cellphone nila kag lakip man ang laptop pero tigindala pa ni sa tatlo ka persona ang hold up armado sa armas lutang ang salakyan ni Patrick Ledesma nga isa ka Toyota Wego nga sa ulihin na recover man sa Barangay 25 kag ang masubo diri kiti way pa niya ma-recover ang motorsiklo nga ginakarnap man nga nadala sa pagka-hold up ang ining grab driver nga si Ray Calvario nga ti duwa pa na tukbulan nga nautang yung isa nga motorsiklo kang isa nga cellphone wala na aksyon na Rex pero na-recover diri ang ginaligar nga Chevrolet Spark nga mo ini ang ginasakyan sang tatlo ka mga hold up nga armado sa mas lutang dira sa may area sang San Mateo Barangay Mandaragan nasano sa kay Bonilla aksyon Rex nga posible ining grupo nga nag-hold up sa Tomartes kagahon posible sila man ang grupo dati nga nagapang-hold up sa mga syudad sa Bacolod apang nadula diri pila ka bulan matapos kinag-iinit ang inasilingalan sa kapulisan. Yari si Bonilla sa interview sa Aksyon Radio. Yung siya nga modus bala, do pareho sa mga modus kadtong nagpaladula diri nga Rabiret group bala sa siyudad sa Bacolod. Yung napapaluap nato ni Subong, nga bulig man ang atong mga kapulisan sa headquarters para masulbar ni kaso aksyonery. Ay basi nagpabulubugnaw lang ba sa ibang lugar kaya basi ari naman din sa ato ni nagbalalik kay kabalo ka naman nagkalapukan naman din ng grupo sa siyudad sa Bacolod makita man nimo na siya sa news no kag mga reports nga daw ng mga illegal activities nga nagkalatabo daw nagkalauntak man aksyonery. Subong naman no medyo nakugmat yung sa Tumuloyos so din sa Bacolod nga may krimen naman nga nagaluntad nga subong sila. May ara kita nga ginapalo-up sa mga grupo aksyonery pero sa subong hindi pa na natin ma-saysay din sa katunginan kaya ginasubject pa sa confirmation sa aton ng mga kapulisan nga bulig sa aton nga intelligence unit dira sa BCPO. Basi ko nagpabalik sa tingin pero sabi na kay kabalo ka naman napuka na ni ipugong group mo so basi na nagabalik kung naghanap pa lang sila balik kung matamaton sila nga aton tapas naman kay aton nga bilang kapulisan ng role natin mo natin yung sunod sa pagtulog tawhay no pag peaceful sa mga tumuloy man so nag-standard so kabay pa nga basi kung mga gagmay naman nga grupo basta sure kita sa pumuluyos ng syudad nga tinguanan natin masulbar kag ma-identify nagtap naman ta sa iban yung mga unit diri sa Bacolod hindi naman ang mga kapulisan diri ang HPG nga bulig man sa atin subo kag pretty sure man kita nga iban yung mga unit kung batianan nila so matutok man sila diri pagbulig sa atin. Aksyon si Police Captain Elmer Bonilla ang hepe sang Police Station number 7. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod City Police Office, una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Eric Magbanong report sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you. Salamat kinaksyon na Eric Magbanwa. Balita gikan sa BCPO. Kaduan tanay balita ni Aksyon Roger Gote. Binimay kang tanan sa 18 anyos nga babaye arestado sang kapulisan matapos ginserbihan sang warrant of arrest sa kaso nga illegal nga droga. Yaring kauntan sang report ni Aksyon Roger Gote. Sa detalye sining balita Aksyon Roger.
Action Rex, arestado ang isa ka 18 anyos nga dalaga matapos nga inisya nagpakatubang sa kaso sa pagbuelar sa Republic Act 9165. Ang kaso, pagkatran sa paggamit sa illegal nga druga. Ang gidakop gigilala kay Janela Bugna Isamora, residente sa Purok na Binay, Barangay Daga, Siyudad San Cadiz. Alas 5:35 takna sinikid lamang nga kagahol Agosto 5, gidakop inisyal sila mismo puliyan sa may Purok na Binay, Barangay Daga. Kag ini gamit sa kapulisan ang isa ka warrant of arrest nga gid-issue sa RTC Branch 51 sa Siyudad sa Bacolod. Ginapirmahan ni Honorable Judge Marites Gumahin ang presiding judge sa among nga korte. Nakapit sa naman sa Marso 19, 2021 ang warrant of arrest nga bitbit sa kapulisan sa pagpupuro mismo sa warrant sa Buena Section kag sa Deputy Chief of Police nga si Police Lieutenant Lester Oliveros. Gipanugutan sa korte nga makapiyansa sang 200,000 ka pesos ang ini nga 18 anyos nga dalaga sa iya sini nga temporaryo nga kailwayan. Apang sa karon wala pa ini makapiyansa sa kaso ginatubang sini sa Article 2, Section 11 sa Republic Act 9165. Galit pa rin ini nga detinado sa bahin sang Cadiz City, PNP. Report gikan sa siyudad sang Cadiz, una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutib nag-report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Salamat kinaksyon na Roger Gotib sa mga kaaksyon ta. Ariyo, kung may problema sa constipation, dako gining mabulig siniyo. Ining constipation. Pamati alamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanan Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita may dala inspirasyon aksyon radyo Bacolod man sa gihapon padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo padayon aksyon radyo salamat kisa pagserbisyo patas kag balanse matuod nga mensahe wala sang hinagang pilihan padayon aksyon radyo Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karun kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse matuod nga mensahe wala sa ginadampigan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Una
sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sangsang anong nakalintangan. Responsable at ang balita, pagdahil na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may daya pagpalangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Today, DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon.
Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa ano nga kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Alang-alang na ta sa tiyempo, diri sa aton sining pangalagad, pasinsyagin ang way ta malabutan, pabuwasan talang ini mga kaaksyon diri sa aton sining pangalagad sa Aksyon BBB. Salamat gid sa inyo sining pagpakigupod sa sining oras mga kaaksyon. Way gid ta may mone kay way nata orasan mo, way nata oras diri sa aton sining pangalagad. Standby na sa This Is My Life, iga sunod na sa diri ginamang malugay upod kay Aksyon Wilma Sugaton. Ako naman ang inyo sinikaaksyon sa kanginan, Aksyon no Rex Cantong. Maayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Inyo nabatian ang isa naman kaedisyon. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.